Nagahibubunot ang iban nga mga drivers sang electronic bikes kag electronic tricycles ug e-bikes kag e-trikes kasunod sang anunsyo sang Land Transportation Office ug LTO nga ipang-impound ini nga mga salakyan nga madakpan nga naga-operate sa mayor nga mga dalanon. Sa interview sang Bombo Radio kay Elmer Gasita, nagabiyahe sang e-bike sa Duran, Iloilo City proper, iya ginpahayag nga madasig mag-akto ang gobyerno sa mga bagay nga hindi man nila makwartahan. Suno sa iya, may iban man nga mga drivers nga hindi sa lawayon kag nagasunod gid sa patakaran. Gindugang niya nga madulaan gid ang iban sang palangabuhian kag magutman ang ila pamilya kung magdakop na ang mga awtoridad. Sa iya bahin, nagalabot sa 400 pesos. Tubtob 500 pesos ang iya kita sa pagbiyahe, halin alas 6 sa aga, tubtob alas 5 sa hapon. Apang ginabayad pa ini ang 170 pesos sa Argila kada adlaw. Why na magutuman na ni pamilya tayo. Maga muna. Why man talaga po mimo. Kaya hindi man nila makwartahan. Bala man gobyerno tadi. Ang hindi makwartahan, hindi sila kung makwartahan, dasig na sila. Anong reaksyon mo? Abi nga kamo ko nung hari, abi sa karasada mo. Ang dito yung pasaway sa downtown eh. Amo na ito yung hari. Hindi man tanan. Iba niya gawan way, amo na damay iban. Base sa pagsalig ni LTO Chief Assistant Secretary Marcus Lacalnilaw sa plenary session sa Senado, mag-uumpisa ang pagpangdako sa e-trike sa Disyembre 1. Namuduhan sa Senado nga hindi kaangay sa traditional tricycles, hindi rehistrado sa LTO ang e-trike kag e-bike operators kag drivers. Wala sang lisensya kag wala man sang insurance.